Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin last 9 sang gabi tugtog last 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, impunto las 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Magapangalagad naman kita humalin subong nga oras. Tob-tob las 10 sa pagdala sa mga balita kag mga impormasyon. Sa mga listeners kag mga viewers, please like, share, and follow our Facebook page Iloilo Newsline. Kag hindi ka maglipat nga mag-subscribe kag turn on bell notification para ma-notify ka mo sa amon nga YouTube channel Iloilo Newsline. Sa mga Ilonggo, sa iban nga lugar, mga Bisaya, mga Tagalog, Kapisinyo, Akyanon, kag sa tanan nga mga listeners kag viewers, kumusta na kamutanan? Sa mga bata, i-observe kit ang curfew ordinance, magpanghinaw o kung magpaniben na kamo antes matulog. Palihog padala kamo diri sa Iloilo Newsline sang inyo comments, reactions, kag mga suggestions kay para ma-plaster naton ang inyong mga ipalabot nga impormasyon. Kung mayara kamo nga pagpanamyaw, basahon na mo na. No? Kag kung may ipa-shoutout kamo, palihog lang chat sa Iloilo Newsline. Salamat sa Facebook kag YouTube management nga ginpasugtan kita nga maka-broadcast para makaserbisyo sa tanan. Kung may palawag ka mo nga negosyo, please text or call 0929-254-4135. Standby sa atong nga mga listeners kag mga viewers. Dugay-dugay basahon nato ng mga mensahe, ang mga comments text dire, gin chat sa Iloilo Newsline. Basahon nato ni dugay-dugay. So hindi ka mo magkalipat magluwas nga naka Facebook page kita live. Naka-live man kita sa YouTube. No? Naka-YouTube nga kita. Iti kung anong mga ginatakol naton dire nga mga informasyon, mabatian man ninyo nada sa YouTube. So subscribe nyo lang para nga ma-notify ka mo insigida kung ano gid man ang mga insidente, ano ang mga nagakalahinabo sa bilog nga Western Visayas o kung bilog nga Pilipinas. So sa mga listeners na sa Sagwa, sa Pungsod, okay lang kamo tanan, wala kamo da sang problema, halong-halong gid, hindi gid kita hatag sang kidar, sang kumpiyansa sa COVID-19 kay mabudlay gid basi ma-infect kita sang COVID ay mahamak mo matamat naman nga nagatimbuok ang numbers biyo ang mga na-infect ko. Sobra 200 bong ang mga na-infect subong sa COVID sa Western Visayas pa lang na hindi kita maghatag sang kumpiyansa. Soksok gid kita sang ano gani ang isoksok naton, ano gani ang gamiton naton, Face mask, face shield. Kaya di ka mo mag-forget nga mag-physical distancing or social distancing. Amo ginan dapat nyo nga tandaan, hindi ka mo sagad padungol kay para mabuligan nato ng aton pamilya, mabuligan nato mga kilala, nga mabuligan nato ng gobyerno, nga hindi na maglapta pa ang virus. Standby, 4 minutos na nakaligad sa alas 9. Yara na sa atong linya ang Pag-asa Iloilo. Iloilo Newsline Weather Update.
John Michael Jongon, John, mayong gabi, live kita sa Iloilo Newsline. Yes sir, ngayong gabi sa tanan nga tagpalamati. Karong latest nga update sa panahon sining adlaw, Abril 8, 2021. Northeasterly wind flow subong nag-apekto sa Luzon. Ang Western Visayas magulugol umon tugtog sa magalumo ng kalangitan. May isolated lang mga pag-ulan dala sang localized thunderstorms. Ang Western Visayas may natugtog kasarangan gikan na minanasidlangan, may makanay tugtog kasarangan man nga mga pagbalod sa kadagatan. Temperatura subong sa Iloilo 26 to 32 degrees Celsius. Ang aton nga adlaw nagtunod alas 6:01 kay nang Kasisidmon magasilak alas 5:42 buwas nga aga. Mayroong latest update sa panahon gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jongon nga gabi. Wala na kita dyan sa LPA. Ay sir, sa subong ang weather system tamo ning northeasterly wind flow nga concentration niya subong sa Luzon sir. Ara lang sa Luzon, sa Visayas, hindi na apektado. Yes sir, bali diri sa ato na localized thunderstorms na sir ang aton weather systems. Okay. John Michael Jongon, madamo nga salamat sa informasyon ginhatag nimo diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi, sir. Welcome sir, mga gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga headlines, Christian Dondon na tulot, nag-ako nga isa siya sa 3 ka mga suspitsado nga nagpatay sa magpamilya sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod. Dondon tulot na inquest na kaina sa City Prosecutor's Office sa kaso nga paghupot sang illegal drugs. Ginabuyagyag ni Tulot ang pangalan sang duha pa niya ka mga kopdanan nga may kahilabtanan kuno sa krimen. So no kay Tulot ang mga upod niya Sanday alias Bro kag Joel Espinosa, manghod ni Jocelyn na Espinosa Nobre kag Remedios Jima Espinosa. Nagagwa sa panaysayon ni Dondon Tulot nga may kahimuan sa nga tanan si alias Bro kag si Joel samtang nagatulok lang siya kuno sang ginamartilyo ni alias Bro ang mga biktima. Nagapabilin sa police station number 8 Sanday Dondon Tulot kag Joel Espinosa. Si Joel Espinosa pasurrender niya, ginadala sang iya nga mga himata didto sa police station number 8. Unlike si Dondon, ginkuha ni sa mga pulis dito sa Don Salvador, Benedicto, Negros Occidental. Si Dondon, pagkuha sa iya, may na-recover nga mga plastic sachet sang suspected siyabo kabangdanan nga mo ni kaina nga gin-inquest siya sa sa multiple murder kundi sa paghupot sang illegal drugs. Ang rason sa pagpamatay ni sa mga biktima, abi nyo kung ano, hambal ni Dondon, illegal drugs. Dako-dako ni nga pala mangkutanon, sino ang nagagamit sang illegal nga droga, sino ang mga nagadegosyo, nagaduso sang illegal drugs. Subong ang side pa lang ni alias Dondon Tulot ang aton napamatian, waay pang side ni Joel, waay pang side ni alias Bro, kun may alias Bro gidman. Ang isa pa diri nga ginatanaw kay sa mga investigation sa mga pulis, paagi sa pagpamuno ni Police Major Jory Puerto sa kay Tulot, may ara siya nga ginapang mitlang no, nga mga tinaga nga pwede man mapatihan, pwede man hindi.
Kay kung naton balik-balikan ni ang mga nakuha nato nga mga impormasyon sang una, duha ka klase ni sang nagabutig bimo. May nagabutig nga consistent, may ara nga nagabutig nga hindi consistent. Kay panindugan na lang niya na ang mga nagabuting na daw ala professional nga magbutig. Tindugan niya na alin sa puno hasta sa punta. May ara man niya nga nagabutig, primero okay, pag abot sa punta, disgrasya. Nga disgrasya, lain ang sa punta, lain ang sa puno, hindi mo mataod. Hindi mo mataod, dira mo mabalaan nga hindi siya professional nga butigon. So sa aton nga mga listeners kag mga viewers sa palihog lang subscribe sa YouTube, no, kay ang iban nga mga impormasyon, ang iban nga mga video, mga audio, kag iban pa nga mga impormasyon gimpasulod na naton sa YouTube. Magluwas sa Facebook, no, Facebook page sang Iloilo Newsline. ang Iloilo Newsline palihog lang like, dason ano gani? Share and follow. Amo na mo ninyo, no? So palihog lang nagapati bala kamo nga may upod si Christian Dondon Tulot nga naghimo sa nga krimen. Palihog lang diri chat, no, sa Iloilo Newsline para basahon naton kung nagapati kamo. Kay kaina pa-execute siya sa judicial affidavit bilang extrajudicial confession. Di primero daw okay. Pag abot sa punta, disgrasya, naglain. Kay may mga na-recover nga mga alahas, gadget sa ginatiniran nga lugar ni alias Dondon Tulot didto sa Don Salvador, Benedicto Negros Occidental. Ang Don Salvador nabukid ni nga parte sang Negros. Ang tangobya aralan na daya sa city proper ya sa nga Bacolod City. Ti malayo-layo pa ni ngay travel nimo. Dito siya nagatiner kay nagadala sa kuno sang salakyan sa isa man kakilala nga tawo sang Don Salvador Benedicto. Kahapon hindi pa magpanugid bisik pa nimo si Tulot. Hindi pa siya mag-ako nga siya ang may kahimuan, no? O kung dala siya sa may kahimuan sang krimen, ginapa liko-liko pa niya, no? Kaina sang aga, kagahon nag-ako na siya. Kay siling nakonsensya siya. Kaya nagday daw na guro ang illegal drugs nga higop ya nga gamit ya nga illegal drugs nga muning Cebu. Nanugid siya kanday Major Jory Puerto kaga ginabuyag-yag kanday sinong mga kupdanan niya. Ang lain lang dire kay naguna siya kuno lakat, way siya makaibalo kung anong natabo sa bata nga 5 o kung anong natuktueng babae nga si Precious bla. Na siling niya pag halin ko buhi pa sang ulihin lang na balitaan niya nga ginpatay ko no. Granting ko naglakat siya, ngayon ginpauna siya lakat, kaya kung nabilin nanday Joel, tong ginatudlo yan yung suspect ang tiyo iya nga si Joel, nga Espinosa, kag si alias bro nga migo nila, ti hawkam nga ang mga lahas, kag iban nga mga kagamitan, nakuha sa iya poder. Kung naglakat siya biuna, kung naglakat sa una, ti ang rason niya naman, nga bilin lang kuno ni alias bro sa basurahan dito sa Murcia. Ting Murcia layo pa ni. Ang Murcia malayo-layo pa nada. Why man mabalaan, why man niya gin-mention kung diin nga basurahan sa Murcia. Kay kadamo sang basurahan sa Murcia. Banwa sa Murcia. Damo na da sang basurahan. Ti why man gin-mention kung diin nga basurahan. Ti kung ikaw bi si alias bro, nakuha mo na mga lahas kag iban nga mga kagamitan kag kwarta dira. Ibilin mo pa sa basuran tapos kuhaon mo sa gyapon sa kay alias Dondon Tulot. Daw baliaw, no?
Ara na sa imo poder, kag ikaw ang makuha sang sina nga mga alahas, tapos ibilin mo sa basuran, dason kuhaon mo naman. Ay ano man? Daw kabalik awot tao. So, dapat pulo padalman ni sa mga pulis para nga mabalaan gid kung ano ang matudtod nga natabo kag kung may upod gid man si alias Dondon Tulot. So, ipabati ta dugay-dugay ang panaysayon sang suspect, panaysayon man sang kapitan sang Purok Ono Pavia kay dira na da sabi nag-elementary kag high school sa Pavia. Nakapangasawa siya sa Malangabang, Concepcion. May isa sa Bilog bata. May pamilya man kuno sila ara sa Guimaras. Damo ni address itulot mo. Damo address. Ang iya nga utod ara sa Pavia nakagi na da siya kuno sang una drive sa tricycle kag kun kisa nagamiter-meter man illegal drugs eh. May mga kaso ni sa reckless imprudence resulting to damage of properties kag may araman sa nga unjust sa vexation nga nablatter sa Pavia Police Station. May unjust vexation siya nga kaso o nga blatter abida sa Pavia at dito sa Negros may unjust vexation man siya. So, amo ning dapat nga pulo padalman sa ngaton nga mga pulis kaya diskubrihon gid kung matuod ang panaysayon ni Dondon Tulot. Sa pihak nga bahin, Duha ka pasahero na disgrasya sa motorsiklo sa Buena Vista. i-report karon ni Danny Villasis. Check naton ang mga impormasyon upod kay Danny. Kag may raman kita nga update Sa COVID-19 sa Western Visayas, kag sa Philippines and also worldwide. Okay, sa Western Visayas, ang COVID nga na COVID-19, ang mga na-infect naglabot sa 239 ka mga kaso subong langgit nga adlaw. Grabe nga pagtimbuok ko sa nga numero. Samtang Mayor Jerry Triñas nagsulat kay Secretary Galvez nga nag-request sang extension sa temporaryo nga suspension sang mga flights, biyahe tos dagat, no, mga barko dabi, may mga pasahero, land travel para sa mga returning residents kag authorized person outside of residence halin sa NCR Plus, Cebu, Davao, pakadto sa Western Visayas. Una nga request magatakop sa Pizza Jess. I-implement ni mga 1 week abi, mga Pizza 11 naman magasugod, tob-tob, Pizza 17 sang Abril. Samtang electronic nga pabulang ginpanugutan sang Interagency Task Force, pang wala lang kuno sang face to face. Nga kalam gid yang kamot nyo na no. Nga kun hindi makabulang no. Mudlay man mga tahor niya. Bala ninyo nga pandemic, pangitaan nyo gid pamagi. Bisan nga online na lang gid. Para lang makabulang, makataya. The way na kamuga paminsar kung ano ang mga nagkaklinabo sa inyo plibot, no? Tamyawon tanay nga itong mga listeners standby. Sa mga listeners naman sa YouTube, unahon nato na sa Facebook page B. From Manang Vance, maayong gabi sa tanan. God bless. Hello, may gabi. Ngayong gabi, From Angie Katatan. Catalan. Good evening. Hello, may gabi. Kay Joy Tamayor, Labordo, good evening. Iloilo Newsline from Riyadh. Dira pagid Manuelita Sibonga, good evening. Is watching. Okay, thank you. Sa mga taga Campo Delgado kay Police Corporal Sanchez. No, mayong gabi.
kag sa iyang mga kopdanan da sa Police Community Relation sa ICPO man sa Iloilo City Police Office kay ICPO Director Oldarico Garbanzos, kag sa iya da nga mga staff including kay Lieutenant Colonel Riobin Siason. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Kag sa mga listeners naton sa mga kabaranggayan, no, ilabi na sa pamilya Bautista, Disilos, Cabalonga, sa pamilya Cordova, pamilya Villanueva, kag Talavera, sa iban pang mga pamilya nga nagapamati, labi na sa mga pamilya Lapaswa kag kay Nelson Robles, Nelson Bautista, kay Pre Nelson Robles man, mayong gabi sa inyong tanan. Taga Capitol, ay Erle Garcia, ay Ray Cabarles, kay Joel, kay Attorney Pet Miliesa, mayong gabi. Kag sa kay Ted Franciada sa opisina ni Senior Board Member Rolly Distora, no, mayong gabi. Kay Sir Rocky Mario Sikinya, kay Sir Boy, mayong gabi man sir, kumusta ka na? Minutos na nakaligad sa alas 9. Sugdan ta na mga kabyanan. Ang pagpabati sa inyo sa nga aton nga interview kay punong barangay Roy Gorisita, Sampurok 1, Pavia. Kung ano ang pagkilala niya kay Christian Dondon Tulot. Ano ang tanaw ya sa kay Christian Ritobado sa Lawayon sa ilang nga barangay kay nakaagi man kuno sa nguna dira sa ilang nga barangay sa Purok 1, Pavia. Ari si Kapitan Roy Gorisita, Sampurok 1, Pavia. Anang pero years to ay kita kuan sina pero ti dire man ako nag-iswilay so Madugay man na siya nga nag-tiner. Dugay na. Anong pagkilala niyo si iya Kap? At ikan kanang bata daw mabuhat isang may kupon. Nadaway ka man abi sang isaway siya, way sa sang mga records dirabi, bad records. Awa ay man at galing sa makainom ni Omri sa hindi pa sa doon. Tido mayari man ni siya nga naw kaso sa una nga reckless imprudence da sa sa Pavia. At yung sa iyas do sa mukha. Oo. Pero uway ka sa may naibaloan ni nga nagagamit ni siya sang illegal drugs, kay entrada sa bisyo. May ara wala na muna na taong nakala niya na daw nagtilaw-tilaw na. Nagatilaw-tilaw man. Oo. Mm. Influence ba siya? Na-influensya. So, mang auto dia arata. Ari ni manghod ya, kaya uga na sa tingwa, tapos na mapuli. May balay ginadas ng daytulot, why? Sa tiya yan na daw ginadapt na sila mo puli sa Gimaras na sila. Kaya Isa din sila sa Gimaras, gida kapitan. doon wala ko ideya na sir mo. Ang mga Pero rumiro. ang iyang mga pag-isna dugay sa dira lang sa balay sa tiya ya. Oo, tira sila. Ang iyang mga manghod dali. Tisa na tabo ni si iya, nakibot ka mo day, astang mangkoday, no? Oo, sir siyempre, bata nakita na namin yung isikan, sa drive-drive ng jeep, Anong ubrayas mo na nga arada sa kap? Ang una nag-drive na sikan, yung isa drive na sa jeep ng tiyo, yan. Oo, hardworking man nga bata, hardworking. So sa imo pagtanaw, anong rason nga ang nahimo yan man? Di kung kasigi-sige pa nang guro gamit ya sa illegal na lugar dito, isa na guro ang trigger. May posibilidad nga na-influensya sa illegal drugs, that's why nga nahimo yan eh. Oo, sir. Oo. Oo. Si Kapitan Roy Gorisita, Sampurok 1, Pavia. So amo ni pagkakilala ya kay Christian
alias Dondon Tulot. Kay dira sang una nag-elementarya mo, nag-high school sa Banwa sang Pavia si Christian nga mo ini ang gin pick up sang mga pulis kag nagako nga isa siya kuno sa mga sospitsado nga nagpamatay sa magpamilya didto sa Gardenville subdivision, Barangay Tangob, Bacolod City. Yung mga nagkalamatay ito, sandaya Jocelyn Espinosa nombre, mga 59 o kung 60 anyos na ang edad. Ang ikaduha, amo ni si Remedios Jima Espinosa, 69 anyos. Ang ikatatlo, bata ni Jima Espinosa nga si John Michael Espinosa, 35 anyos. Kag ang bata ni John Michael nga si Precious nga manog-anom katuig ang iya nga edad. So amo ni sila ang mga nagkalamatay kag may mga agi sang paglampos sang matig-ang nga bagay nga sang ulihi naghambal ini si Tulot nga ang gingamit kuno sang iya nga upod sa paglampos tubtob nga mapatay ang mga biktima, martilyo, ginpang martilyo kuno ini sa ulo kag sa lawas oh. Inaiya pa na isayon ni Dondon na Tulot o kung ang ngalan niya Christian Tulot alias Dondon. So, ang mga pulis may ara nga mga reservation sa mga tinaga nga ginbuyan ni alias Dondon Tulot. Tiyan mo na ganing hambal naton, isa pa lang ka-side ang ato nga nabatian, why pang side ni Joel nga ginatudlo man ni Dondon nga kaupod niya sa krimen nga iya mantiyo nga ang natiyo iya kay bangod ang iloy kuno ni Dondon utod inisang mga biktima man no ang mga senior citizen now amo na kabangdanan nga ara da siya naga-star kay may ara sa man nga nulo negosyo nga uga kung kisa naga-drive man no kag kung kisa wala man nagapauli maalakat kunaga gabi naman gapauli o kung kisa hindi man kapauli way mabalan kun din ka kadto. So amo ni ang initial nga background ni Christian Tulot. Ipabati ta sa inyo ang panaysayon sang suspect kung paano niya ginarate no ginbuyagyag kag gindalahig ang duha pa kaiban sa nasambit nga krimen no sa pagmasaker sa sini nga magpamilya. Hibaluon ta kag tan-awon ta no pamatian ta ang iya nga panaysayon kag kung nakabati man ang bana ni Jocelyn hibaluon ta man karon kung anong iya nga reaksyon adi sa ginakabig nila nga hinablos nga si Christian Tulot no sa panaysayon ni Christian Tulot. So i-check naton ang testimonya sang suspect. Nga ang suspect nakuhaan sang interview sang Action Radio Bacolod. Kag yari siya si Christian Tulot courtesy sang Action Radio Bacolod. Nang ano gid ang natabo sa ulihi nga nag-decide ka nga maako nga may ano ka lang nga may labot ka lang or nakakita. Ano ko yun nila sa mga siyanway ko kay mo ara ko sa pagtabo Anong bot silingon mo nang ara kapag tabo na? pag gamo ni Michael gagano Pwede mo ko naman storyan. Ano nga natabo nga nagamo no? about sa 35,000 nga items Items No. nga. nga sa bunam la Ano na sa nang ang 35? utang ni Michael Bali bot silingon nung ang natabo nga senaryo sang san o ginanong Naga-interview si Action John Diaz. Diyan ni kuya. balay na Dito sa Bacolod, no? Action Radio sa Bacolod. Gardenville sa Gardenville. Ano na nung nga adlaw nung nga nagsugod ano nga natabo ni nga crime? Domingo Sino nga Domingo April 4. last 8 Sa aga? muna Ano natabo na nga may nag-abot sa balay?
Oo, pagbalik ko, may nagaling ko aga pala 5. Di ka nakadto no? Pa doon sa Bator tani kalo ko abot kay minalipatan ako nga water pump. Oo. Tapos, Yung balik ko, da mga alas 9, nada. Pag ano ko, ara sila ara sa Joel, ara si napakilala na si Boss Bro lang tawag. Pakilala na kay Tabingbing. sino na sa? Boss Bro. Si Tabingbing. Si Tabingbing na amo nang tiya namon. Okay, si Boss Bro, sino ni saya? Ang bago ko na balaan nga gisagan ni nakuhaan nga na kay may utang si Michael. Ano natuto diyan ang ngalan? Bro lang, mo tawag sila bro lang. Kaya naman ko tuma bro ang tawag siya mo. Okay. So nagabot ka ara si Boss Bro, sila balay. Oo. Tapos ano dayon? Namo nagastorya about sa ito muna. Sino Sano? nagkastorya nung si Boss Bro? Si Oo. Bakit? Dito Joel, kadlaw-kadlaw mo lang si Michael dati diyan ng mga Tatlo sila. kaya ko na bayaran tapos kalma ka lang. Kay ang ako sawa ba ato sagwa bago na nagwa. Tapos mabayaran ko na kay kay salesman siya mo na ba. Tapos, Ang ina mo tama ng ano kay gidalom no. Ang rason. tapos ang uli no. Basta nga do si Michael gatindog naman no naog tapos naog mo siya no Naog sa din no. sa payag. Okay. Tapos si Ma'am Studio kag si Bro pag naog. Kung nakita ko Michael lang ano, pati nakapalaog na sila ako harap pa sa babaw. Na game tuwa ni Michael lang ano ang spading kag ano kay Boss Bro. Naka ngagaw ko naman ka panaog man tani kaning nabaklid na ni nakuha ni to Joel ang ano ang gunti ang ano ang spading kag baklid si to Joel kag si Tabing Ming nagwa ngagaw ko anon nga ano ba kay pero nalapusan pa si no si Tabing Ming napos ni Boss Bro sang ano ba sang martilyo kay ang martilyo ara gila sa ano sa da sa may payag. Buot silingon una tan si Michael nung labon niya si Boss Bro mo na. Tapos baklid na Nakalikaw. nakalikaw nag-baklid na si baklid ni to Joel si Michael. Tapos pag baklid ang gikuha na yung ano sa din yung baklid muna Tapos sino una ginlampusan ng martilyo? si Michael. Si Michael. So Oo. patay din si Michael sa spot. Oh, Tapos nga nalabot si Tabingbing to na. Ang babae. naglagan nga ano tani ano ba taton tapos kaya ara na kay nalukos ka bingbing nga ilikaw labon man ni ano labon ni to Joel. Kay abi na guro ni Tabingbing ano ba ipunggang ko siya. Yung karos ako. Basta nga way siya may gusto Bingbing galing si Boss Bro ginapusan niya sa ulo. Si Tabingbing. Mo kag yung gabutan ako din ano nga hindi ka maganda tulo ka lang. Okay. Nung anong natabo yun sa sulod? At itong mga bata? Nga nalabot sila yun? Ang bata to ya. Ato to sa sulod niya pagkatapos ng krimen naglakat na kuya mo. Duaan na bilin si Tito Joel kasi ano. Bro, So wala kang kabalo? Nag-inom siya. Ano? pag ko balo kung sino nag. Pero ang bata ara sa ni Michael ganyan balay. Oo. Si ang bata, tapos sino to naglampos sa bata? Wala ko ka bali diya ay buhay pang bata pag ano. Nung klaro ko lang, sino ang naglampos sa kay Michael? Si ano si Boss Bro ginapusan siya. Sino ang naglampos sa babae? Ito yung sagwa. Si Bro man kagin ano man ni to Joel. Si Joel, doon sila. Spading. Sino na si Joel? Tiyo namon. Tiyo ninyo. Oo. Nung ang ginawayan ng gid kwarta mo tong 35 Utang. mil nga utang. Oo. Utang sa Sa botong sabo. oh, ito na balang da mo ko kay Michael mo to Bukod na. silingon, ikaw gagamit ka man. Oh, Di ka gakwa sang illegal nga job. kay Michael. Si Michael. Si Oo. Michael may utang kay bro. Oh. Si bro amo na nagadagdag dira kay Michael. Oh. Si ang tiyo yun naman si Joel. Wait, balong igop sila of the night. Mo tlag sam na magabutan no si to Joel mo. Si ang nung doging nagkampihanay si Joel kay si bro, damo na. Damo na oh. Hasta ginlagan pag ganito ni ano ni pagtaya sa ako ni bro sa mas kay May armas? oh meron man siya. Nilagan ni to Joel to si no si Tajim sinumbaga kinuga dan. Tapos Kinuga? oh. So wala iya ginapusan si kuga ilang. Sang way pa Okay. gin pag tumba ang kuga luma tapos gin bro gwa da tampak na din tapos yung diretso ano sa ako tayo naman Nung nga wala kayo nung nakahimo bulig o punta maagi para maano din. kaya ano ko tapos na blanco ko bla sir, sa tabo bla na gulpihan ko Anong kita tayo si mga armas no? do 45 na do gamay siya pero nang do pwede siya makrang siya bla Pila ka bilog na armas? Sinong may armas? isama lang si ano Si bro. si bro Okay.
Nung una-una nag-alibay ka pa nga wala idea about the crime. Anong nagsulot? Sige, bantaan ako. Ang Ano time ba pa. sila? Nga palangga akong gusto mong buhay. Sabi palangga mo pamilya mo. Pag-ikos ka. Sino ang Una-una nagambal? to, Sino na? takat na to ha. Sino nagambal? Si bro. Saan amo man ang adlaw? Oh, tito Jo, wala ka sa katog inom-inom lang. Baba magkadlaw-kadlaw. Pero Yung bata, nakakain buhay na pa nila yung bata, yung buhay pa paglalakad mo. Okay. Ginbantaan kanila, napanson Oo. kanila. Pero si to Michael, way tito Jo, way nagambal si bro lang. Di ba lang? Oh. So, after to nung, ginpalakat kanila. Oh. Naglakad ka sa diin. Paano, kay ang plano ko, nagbalik ko, kay kuha ko ng water pump. Di ka din nagdiretso nung Pa pamukal sa Don Salvador. Don Salvador. Dikto, pag-abot mo to ng pila ka adlaw ka, wala ka nag-ano nga ipabalon ang iyong pamilya sang napatay mo. Wala pa, kay ano pang ako pinsar lang, ano mo sa pulo mo, kaya anong kuman. Nung kaina, saan ka nag-ako sa pulis nga may idea ka about the crime? Isang kagao na naman nga. Nga ano ha? Yan mo na nga anong kuman bata. Haloy ka ba siya? Nga hindi man sangin balbal ko kabako mga sunod preso. Nga ano kuman. Nga kung tani kung dala ko ng bata, bagin ano ko na lang din. Yung salbar mo? Oo, mo to tani. Kaya nawidan. So, Kung may mo. ang bata nang wala kabalo nga may natabo sa buwan. Makabalo kay ano nung singgitang bata, ara galing sa ano. Dana. Okay, nakita sa mga kabataan gali. Bata lang, isa lang kablog bata. Sa kabata. Nung nangayon man bulig ang mga matigulang ito, disingkita man sila. Ano man, wala ka ba ito iba nga lang sa lugar? Oo, nag-ano man, di may ka wala. May ka makabati. Kaya ako gasama ko may makita di kay may balay di. Kaya way giti ano ko ba. Kaya After- nakada to sila ng bahala da. Bot silingon mong anong gusto mo do iklaro ko no? Wala ka Para ko sa ano na, ko hindi ko nablang attention kung ano sila. Nung nga ako nangamot, ko nangamot. Okay. Bot silingon wala ka Pangamot sina. Ang Pangamot. ako lang to, ang mutong sala lang na ani kung ginano ko man lang or ano ko si bro. Ako galing nagsulo naman sa pinsan ko nga. So ano lang nga gamo man sila ano sa kon sala nga ginhimo lang nga no ano lang nga pero may away sa balay about sa lupa at yun sa Japan nag-intra sa mo ng sitwasyon tawag yung balik mo sa kung ano kasi sang lupa yung tawag ko authority so ano lang may ano gyapon do way pag-itsindihan ay puno ko sang ano lang ano do nagama ko bahala mo da wala ka na nag-intra dayon. oo Wala teka ka isa pa gid na mo nang ginbantaan ko Wala kaya kaakid sa pamilya no? oy may ano kung di ko ya bang ano patyon sila Oo. ano lang ako gusto ko yung magpalayo lang buhi sila sa ano mas gusto ko ni ganun ako browse sa Salvador kay isang semana dito ko may pinsar ko may ano Pila ka na di ka bulan kaya tinerdo sila no? ano ito tuig na nakatuig na ko din Patay ka na. Black lang sila ka tinerdo man. oo Tapos, di ko sa bunga, makapita ka na ka obra. mga binulan mo lang Binulan. Oo. Obra mo ka na? driver Sa, tapos sa anong gusto mo ihapalabot sa pamilya no? Kung ka tsansa, mag-expect ka sa ilat. way ko mama ang ano pasensya wala ko way ko ganyan sila ganyan salba yung una kong pinsan kong daw kaakig nga ang bahala na bala man nila nung katapos ang time namon tong buhay pa sila way ko kapatay sila way ko ka nga pang pakon sila pang ano ang lain na gito amo lagi nga nagbaliwala ko sa ang katabo wala mo magkusyon nga man na way ko nung bantaan ako Sa pamilya mo, napabalo na nila. Napalabot mo man sa ila. wala po man ako sa gida mo nga away ko nakasabay or ano or hindi ko kaya mag ano sa naka ano man ko naka
ano man ko sang sabuna, o sang wibis pa kuya. Naka ano yan? Nagamit. Gamit. Nakadugay yung mga gagamit, way mang hulain man gid di lang galing na ano bla. Na ano lang mano kitang type nga sa sabuna di yan na ano gid no. Rason gid nga maka ano bla. Pero way ko ka ano sila. Wala ka sila kayo. Wala kayo mo. Handa ka Natulog. na bangon ang crime, no? Ang kaso ay pasaka sino. Ay ko may mo kay dala ko sa mo ng ano Kaso. kaso te. Nung si bro, Kung yung sugid ko dayon, basi ano. Pero magyapon kay dala magyapon ko. Kaya tani nagbulig ako. Kaya lang nagtanim sa pinsar ko nga bulig pa ko sang time nga ara ko da sila. Gabulig mo ko tapos ano man lang buligay kami, di mo dyan kami may kano gid. Sabla may kaisa, may kano. Pero na ano lang mo kami time gid nga mabot nga panahon nga mag kuro-kuro ko dabay anda ka mo na. Naabot gid. Nag-ano gid sa dila ko. Kaya doon paano mo sa una kalina. Oo, na gusto ko makalinong sa balay nga ano. Kung sa mo na ba utang mo na nga. Pero ginasaway mo na si may untat na aw amo na. Kaya kanang kung way lang siya nagpa-pride nga no, way di na mat mamo siya. Kaya ba dan? Tapos istorya mo lang sa ay may naibla. Ano rin sa gitana na sila na? Oo, ni kanila. Nagalisay na gid sila. Oo. Mga lawig man ila Soriana. Nga ko may pisar, may ari mo ko muna. Sino ka ba nung? Si Michael. Mga pila ka minutos ilang discussion nga tatlo. Mga 30 minutos. So isip Pero sura-sura pala na. Ano ka ano na bla? Yan ba tayo bisan ano mo ko sa mga 10 mil mo na. Way good. nung may salakyan nga dala si Boss Bro, Way sa salakyan motor, way man kay ang ano ko arala das sulod. hindi pag-abot niya ba nung wala man sa Way salakyan. man salakyan ang bala ko lang gatabo ka text. Muna manawag. Wala ka idea kung di siya nagatener. Wala mo ko balo. Hindi man tanin na matabo sa ano pag gayno so mga doga ano ko lang nag-get anay pa kami sang pamilya ko ginpakita ko sila mo Sila ni ng pamilya na ang nga, mga pamilya. Pila mo sila katuig ang itong ito. sang nakatime nga nakadto ko din sa Bacolod nga dasig na kay ang taga-Amerika mo nagatag sa ko na no sang clue kundi nang nag-adapt sa ko sa Amerika na muna katuang mo ng lugar muna daang nanay mo na maging katuang basta na kilala kami kaling pag kilala naman puno man sang ano ba may medman may ano o may ano gid nga do ano ba palain gid nga ano Ang sitwasyon niya. Kasi ano mo para sa pagpobra sa balay ginaisa anak ko anong gamon misa? lang din sa ilos ako ng authority nga ako mapobra sa balay nga mapinta damo lang ko ano duway kami peace of mind nga ano ba okay lang na ano ko lang sa ano as advice mo sa taga-Japan nga ang taga sa hindi pagsapakon try ko man kaya galing nag-abot sa punto hindi mo nang hinalin sa away namon sa una ba to nga may kaaki ko wala ano man ko pero wala ko hindi ko manakit bais lang kami bais ay kami habang sa obra kung may bisan may tao da kung dala ko da tao bais Uluya. Kaya nag-advise mga taga-Japan nga hindi lang pag baka mo. Pero nag-ano gid sa dila ko nga mabot nga time na magkuro-kuro da bay anak ko. Do mo na tabugid. Amo atong panaysayon ni Christian Dondon Tulot. Ti mabasa mo man na kung nagabutig siya kung hindi o kung wala, na? Kung ikaw ang naga-investigar from the start, makilala mo na kag mabalaan mo na kung nagabutig siya. Makita mo na sa iya nga mga aktwasyon. Kaya mo na siling taga ni mayara nga nagabutig from the start hasta sa punta na panindugan niya. May araman niya nga nagabutig
Sa enfermero, okay. Pagabot punta, mabalan mo. Inaya hindi professional nga, butigon. So, makita mo ni ang iya nga mga aktwasyon, may pag-ibi-ibi pa siya. Kung pamilya mo, kay nagpalayo ka naman, way ka nugid dason sa mga pulis, kaya muna natabo sa imo pamilya. Ginhulat mo pa nga masapuan ng mga bangkay, Miyerkules, nga Domingo ang natabo, mga lasotso pasado sa ngaga. Tiginulat mo pa nga masapuan, why ka nag-report daw sa pulis, kay pwede naman makakadto ka sa pulis kag manugid. Nga mo na ginhimo sang upod mo, granting nga may upod ikaw. Libre ka na, hilway ka na, way ka na sa poder. Sang imo nga maabyan nga si alias bro nga may pusil nga 45 caliber pistol. Imo be, hindi bla? Nakaluwas na sa mo. Pwede na siya makapanugid, hindi bla? Oo. Pwede na Honesty sa is the- maproteksyonan sa mga pulista. Oo, honesty is the best policy. Kung kamo ang nagabasa, kamo ang nagaimbestigar, makitaan nyo sa iya aktwasyon, sa iya nga mga mata, sa iya nga guya, sa iya nga baba, the way nga mag-deliver siya, mabalaan mo na. Dugay man ang nagakapot kita sa investigation section mo, mga 20 anyos, mabalaan mo na makilala mong tao. Mabalaan mo sa iyang aktwasyon kag sa iyang nga panabat, tamo di hibi-hibi siya. Dugay-dugay, no, ibaluon ta sa bana ni Jocelyn. Kay nagapamati siya rasa subong gasakay sa barko. By the way, ang Ilonggo, nagainganyo sa mga pumuluyo sa Visayas area, nga pasanyugon ang pagpanguma kag legal nga pagpangisda. Agod nga may bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Ang syudad masanag, bangod more power Iloilo. Bringing more to life. More power. Kag sa aton nga mga kabyanan, no, basi gusto nyo daw magbakal sa mga feeds, arang CLDS Poultry Supply sa Hacienda Conchita kag Bagakay San Dionisio. May mga bulong na sila para sa kasapatan ara da sa CLDS Poultry Supply. Ara sa atong nga linya, ang bana ni Mama Jocelyn Espinosa Nombre. Posible nagapamati ni siya pagi sa Iloilo Newsline. No? Ang panaysayon sa nga suspect. Sir Jonel Nombre, mayong gabi. Condolence, sir. Sir, may gabi. Oo, condolence, sir. Oh. Sir, namatian mo ang panaysayon sa nga sang suspect ni nga si Christian na Dondon na tulot. Oh, sir, nag-ako naman sa sir, kaya nakita na tong martilyo kag espadeng. Oo. Sa di nakitaan? Sa balay sir, gintago ya sa may bulugasan. Ginsulod ya sa bugasan? Oh, okay na close na to kuno sir, kaya gintagin ako, era siya lang isa lang imo. Dawin tsakto gid ang hambal mo, no? Oh, siya lang isa lang imo, ginako yan na. So mga what time ya ginako? Sila lang sir, sila lang. Inilang gagid nga gabi. Oo, kay naggadto tong pulis sa balay, kaya nagtawag sa akon. Kay gintuwang ko sa sang investigador, kundi niya gintago niya sa may bulugasan, tingin gadto to, nakuha na ang espadeng kagang martilyo sa may bulugasan. So ang inyo nga bulugasan daw liben na sa may mga bugas didto ya ginbutang man? Oo. Ginsulod ya? Yung siguro to. Oo, yung payflick siguro sir. Gintago ito. Ba ginsulod ya gid gali sa bugasan, ang bugasan nyo ano na plastic na sa container? Oo sir, daw alibi, daw dako man ah. Oh, di pareho Sudlan na yung ginapangsudlan sa mga tubig na. Sa mga mantika, da pareho na kadako. Hello, sir?
Sino sir, gawa Ah. sa Grak. So sa Oh, iyan sino? nga pa nga reaksyon, no, kay nabatian mo. Anong ang sa iyan nga gid panghambal? Anong reaksyon mo sa gid panghambal ni Christian una-una? Sang way pa sa binagako? At hindi ko magpati sir, hindi ko magpati sa mga pangambalya. Binutig ang napangambalya. Oo. By the way, paano mo ninyo inisya na natawag nga hinablos? Paano nga gintawag ninyo siya nga hinablos? Hinablos ang asawa ko. Nga ho? Kaya ang iyang nanay, bali wala ko nalabot sila. Oo. Kaya tapik lang ko mong, ang nanay ang asawa ko magutod. Tis na nayaya sa diin subong? Sa Amerika. Mm. So paano siya naka-study ra iya sa inyo balay sa Gardenville? Kaya mo na, dito na sa Gobra sa Bacolod, driver bala ko sa construction. Mm. Pero ang yan ang pamilyar na sa may Iloilo, sa may San Dionisio na sila sa kahit mo. Mm. Kung wala na sa istaran, kung alimbawa wala na sobra, tira na sa Gatiner. Sa inyo balay? Oo, tapos yun mag-ubra naman sa mag-duty, malakat naman na sa. Mm. Pero ikaw abi no kay ti way ka man nagatiner ginasugiran kam lang niya sa wahon mo. Anong pagkilala mo gid ni sa kaya Dundon? Tulot? Ang pagkilala ko siya, hindi man mayo, sir, kay ako balumantang magtanaw sa tao mo. Kag wala lang sagot tampad mag-istorya si mo, dugali siya sa bala. So, lain niya mag-istorya, ka nga daw formal ka mag-istorya. Mm. Siya ka lain. Daw galingas siya. Hindi sa mapamtang ba? Kaya daw mo ganyan pagkita sa bata ko eh. Ano nga papag butig gid siya. Makita gid. Butig. Trixie, may pamangkot kay Sir Jonel? Sir Jonel, Sir? ano ini ang iya nga trabaho? Ano ma'am? Sir Jonel, ano iyan ni nga trabaho? Sa Grak, ma'am, sa Grak ka? Liwat de? Ano kunong iya nga trabaho? Ano kunong trabaho ni Dundon? Hindi ko ka bati. Sa Grak, sir. Subong, ano iliw ko dabi? Ano kunong trabaho ni alias Dundon? Ano sir? Ang trabaho ya, nung trabaho ya? Driver construction, sir, driver. Oo. Hello? Dula. So nagapamati ka mo kay Sir Junel Nombre. Amo ning bana sa isa sa mga napatay kung tag-iya to sa balay no sa Gardenville. Way sila ya bata ni sawahon niya. Gina salig lang dagay sawahon niya ang ilang propiedad ang utod aramanda no gistara. Sir, pasensya no nga na utod kita. Ang iyan nga trabaho amo pag dala-dala lang sa mga salakyan kung mayara nga dapat nga dalanda amo nagli. Hello sir. Hello sir. Siling ko ga drive man ni siya kung sino lang dabi. Drive sa sir, sa sino lang. Pero ang ambala na sa construction sa kunagubra, driver ko sa construction. Oo. Sir, ano ang nasawayan ni Mrs. mo sa iya? Nga posible nga naakig siya? Dadala na sa mga partikular ng mga tao, bla. May dala sa sa babae, may dala sa mga barkada ya. Pag-akig na si Mrs. Hindi na sa mambalan, garumilti sa blaga permis na galalisay. Oo. Siguro nagdumot na sa, kaya ako talaga sama ng udamo. Amo na permis ang balsa ako ni Mrs. Okay. Trixie, pamangkot. Tunog kaliog. Anong nasawayan ni Mrs. sa imo kay Dundon Tulot? Sa Grak, ma'am, hindi ko kapati, ma'am. Nasawayan niya ganyan mo na to, no? Sir, by the way, by the way, may bisyo ni siya. Bisyo, sir, bisyo sa. Anong bisyo yan? Sabo, sir, sabo. May na-recover siya pagkadakop siya mo may sabong na nakwa. Sa sininga na tabo, nga ginpatay si Mrs. mo, bayaw mo, so nakabig nyo nga, inablos nyo nga si John Michael, kagang apo nyo na ni abing nga si Precious, sa imo nga pagtanaw,
Ti kay primero ginambalya nga may mga kaupdanan siya. Posible himo-himo ya lang to. Himo lang sir. Kaya hindi ko magpati mo nga may particular nga matao nga ang particular pang madampos, hindi ko magpati. Kagapin pa kung ginlampusan to tapos ginpapalagyo siya, no? Nakagwa na siya Oo. una sa compound wa sa Nuggets Police kay ti pamilya yan ha. Amo nang yang aligasyon. Ti kun mayad ka be kag pamilya mo pamilya kagidman, no? Nga tudtuod. Tani na report ka na sa police kay ti ara ka na sa kamot na sa mga pulis mo, hindi bla? Gasagrat sir, hindi ko kabati. Subong. Daw okay lang? Wala signal. Kaya bangod sa signal to nila. No? Iliyog ko binoy. I-check bida. Okay na, sir? Sige. Subong, okay na, sir? Sige, okay. Oo. Nakapanugid bala si misis mo kung sangsan-o sila nga nag-away ni Tulot? Kapanugid sa hindi lang kayo sa kabisis. Pagkakuha sa panugid na sa may turbina na sila galalis. Oo. Daw sa ano ka Galalis. nga daw sa ano ka maton nga ginpa-blatter sa ni misis mo? Ha? Daw sa ano ka maton nga ginpa-blatter siya sa police station? Mag-blatter. Sa barangay, wala kayo nagmundo na si misis ako. Mag-blatter. Nagipahog na. Ginpahog ya si misis mo? Pagis ano? Gipahog yan na. Nga may matabo. Amo nang espading gani nga ginabay-bayad yan ako maglalisay sila. So siya ang nakaibalo kung di niya ginatago gali ang espading. Siya nagtudlo sa investigador sinila nga gabi. Sa may kilid bugasan, sa may bugasan. Di paano matultulan no sa mga suspect kag paano matultulan to sang ni Michael kay siya gali gatago sang espading kag siya manggatago sa martilyo no? Sa magin sir, hindi ko kabate. Siling ko paano matultulan sang iban kay siya malanggali gatago sang espading kag martilyo. Wala may makatultol nga iban kung wala ka nag-ako sa pulis. Pag ako yan sa pulis ang sinila gabi, sige, ikadto to dayon sa balay. Gintanaw dason to? Gintanaw sa buong gabi, mo itong nakuha nila. Oo. Sino nakapanugid si imo? Nga mo nang update subong? Sir? Sino nakapanugid si imo nga mo na nang update subong? Sagra sir, hindi ko kabate. Siling ko sino nga pamilya mo nanugid si imo nga mo na may na-recover kag nag-ako na siya? Ang pamilya mo sa tupad. Nagdadto sa iya nga, nagdadto tong pulis sa iya nga mapupod nga kuha ko ng espading kaya nag-ako na sa. Oo. Ginupdan sa pamilya nyo? Ginupdan nila tayo mo ka nakuha. May contact number ka da sa pamilya nyo? Pwede ta malabot dugay-dugay? Wala. Si Tutong ni sirang nagkuha pero ang ambala sa akon kay siya lang nagambal sa pulis na kamo na lang kadto. Wala lang sa nagpwede no. Pulis na lang nga nagkadto. Pero siya nagambal sa akon na nagkadto ang pulis niya. Kagamo na na-recover? Kagamo amo ato nga na-recover? Amo naman na-recover. I see. So, kung hinali, Sir Junel, nagapamati ka mo kay Sir Junel, nombre, amo niyang bana ni Ma'am Jocelyn, no? Na si Man Inisaya, nagasakay siya, no? So, kung hinali, magpalapit sa imo, si Don Tulot, kag magpangayo sa pasinsyahon mo siya? Ay, hindi nyo pwede. Kay siya gani, may isa dapat tani ko may pasensya sa wala yato ginimo. So ang gimpang saysay ato tanan lunsay to drawing gali. Drawing to tanan drawing. Kagin patuan niya pa si John Michael nga mo nagagamit sang illegal drugs. Sakto na sa ko nga. Amo ang lani nga hindi ko magpati. So, kung nagapamati man subong si John Michael no? Dito sa police station number 8, ano ang ipalabot mo sa iya? Kay ti ara ka pa subong sa barko.
no? Namangkutod ko sa akong matuhod, hindi. Hmm. Hindi ko matuhod, kaya ako nakaupod kami na ni Michael mo. Kilala mo yung attitude ni Michael? Sir? Kilala mo gid yung attitude ni Michael? Oo, kilala ko na si Michael. Kaya isang gamay na saya ko, sanay kami na, wala pa nakasawa. Gainom na sa, gainom, pero wala na sa duga. I see. So the mayo ni no nga development sa subong, no? At least guro na konsensya na sa natawhayan na sa guro nag-die down ng illegal drugs nga gingamit yang nakagamit sa kuno sang wibis mo. Dami o. Nakusisya siguro sa bata. Kaya ang bata, ginpatay na uwi, naging lampusan niya pa mo. Oo nga sa una yang ginpahayag nga wala sa makahibalo kung sino kuno nagpatay sa bata. Oo. Siya malang panagili nagpatay. Tarso gali no. So amo na gani siling ta mayara nga butigon nga permero okay pabot punta lain mayara man yang butigon nga from the start hasta sa katapusan amo na sa panawag nga professional nga butigon. Tini siya daw hindi siya ngayan Oo. nga magbinutig. Bisa nga yung ginti nag-ako, kinsa kay ginakusisya siguro. Oh. So nautopsy na mga bangkay sa mga nagkalamatay, sir? Natupsin ako no, sir. Ti ano ang mga lastro nila? Wala pa sila katag sa ako, kung ano mga lastro nila, sir. Wala pa sila katag. Wala pa sila katag update? Wala pa sila katag update. Oo. Sir, base makontak namon si alias Tutong, si Tutong na imo man himata, base makapangayo kami number palihog lang para ma-confirm namon to, makakuha kami direkta mismo dito sa lugar. Pwede, sir? Oo, sige, sir. Sige. Oo. Sir, madamo nga salamat. Kag condolence, sir, sa imo. Oo, sige. Salamat, kid. Oo, salamat. Sige, sir, kuhaon lang sa ako na anak ang number dira palihog. Thank you so much, Sir Junel. Sige. So mo to ang bana ni Ma'am Jocelyn Espinosa Nombre. Tiging confirm ya. Una nga nabatian diri sa Iloilo Newsline. Iloilo Newsline Flash Report. Na-recover ang martilyo kuno. Na-recover pagid ang ispading nga gingamit kag wala na sang iban nga suspect. So luminte si Christian Dondon Tulot. Amo na ng panaysayo niya. Tigin butang niya toya sa bugasan ang martilyo kag ang ispading para nga hindi dali makita. Amo gani siling ni Bibitrix siling niya papagabutig. Insakto gid. Makita mo na sa movement ya sa kung how siya maak sa imo sa iya eyes. Oo. At least nakita na nabalaan. Amo na siling nga kung padalman sa mga pulis ang investigation nga the way magambal siya, mag-act siya, magpanggiho-giho siya, kansang iya nga mata, deliver siya sa iyang statement. Nan, dira mo gid mabalan. Check naton ni sa himata ni Jonel, direkta sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Bacolod City. So, una nyo nga nabatian diri sa Iloilo Newsline. Kaya subong gid lamang nga gabi, no, bago lang gid ko no. Na-recover dito. Guro na konsensya sa bata be. Kaya sa bata tong alimaw kung anom na tuktuig nga si Precious, inlampusan pa sa martilyo sa ulo mo. Kaluoy. Oo. Makon mo na. Tama ka, masiligning nga natabo sa pamilya Espinosa kag Nombre
sa Tangob, Bacolod City. Kabay pa no nga konsensya ginman siya. Titingala gani ginang taga Public Attorney's Office kay gindala siya sa mga pulis tuyo pa-executon sang extrajudicial confession sa iya nga ginpanghambal. Gulpi lang sa punta, nagliko ang iya nga testimonya. Nagliwat ang iya nga testimonya. So amo ni kabangdanan nga daw wala madayon ang pa-execute siya sang extrajudicial confession sa PAO o kung Public Attorney's Office. Angay ni siya pasigahan sang suga, more power, no? Ipasiga siya, more power Iloilo, bringing more to life. Kaga uma Ilonggo bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. So amo ni ang aton nga mga mangunguma kag mangingisda dapat palanggaon tagid kay sila ni nagatag sa aton sa mga pagkaon, no? Amo ning uma Ilonggo bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. Okay, check ta ara na noy. Why si Kwanbi, si Major Jory may arada confirmation na naton sir, pwede ka ko update nga sa inyo kay gintawgan na namon ang bana nato nga si Sir Junel, si Major Jory kung pwede, Jory Puerto ay para nga dalas-dason na lang naton ini no, ulo extend kita sa aton nga mga listeners. May lang pagpamati dira kay Orly Cabalfin, kay Sir Boy Sikinya, kay Joanna Plaga Gumbok, no, kay Gigi, kay nang Padang, kay nang Rodel. Mayong gabi sa inyo nga tanan sa pamilya Yanson, pamilya Novera sa Victorias City, Negros Occidental, kag La Carlota. Mayong gabi sa inyo. Okay, na tinguan naton. Bibi, may panamyaw ka na Kanay, tamyawa, hingagawa? Kay Saysay, kay Kuya Mickey, Kuya Clifford, manang Valente, Tintin, Tito Rodney, manang Bea, Yan, Tinining, Tito Alfie, manang Boy, Merjoy, manang Lenlen, Ate Ting, Tito Gary, Tita May, Gianna, Tazay, Shaisi, Prina, Ina, Eliza, Tiffany, Mama Alice, Papalando, sa Matinawa sa City, Tito Kone, Ante Nene, Maya, Andre, Bibi Paul, kay Teacher Dayan, Teacher Lois, Teacher Vanessa, Tita Cheryl, Mama Tutong, Ante Marie, Andre, Bibi Paul, si Andre, Tita Rose, Tita Padang, Tito Rick, Nanay Kande. Ibaloon ta, no? Kay ginapangita pa ni Junel nga number sang iya ngay nablos, madirekta kita sa station number 8 sa nga Bacolod City. Agi sa kay Major Jory Puerto, i-check naton ang ini nga dako nga update. Standby sa atong mga listeners, like lang kamo, share sa Facebook page sa nga Iloilo Newsline, then follow, tapos subscribe lang kamo lihog sa YouTube, no? Sa YouTube sa nga Iloilo Newsline. Kay para nga ma-notify kamo kung ano ginman nga mga insidente nga kalainabo insigida mabalaan nyo. Okay. So naulat-ulat ang kontak naton ha. Sa mga gimaras nun, kumusta na kamo dira? Sa mga pangita da sang doktor veterinarian ay kung nagamasakit dito nyo, aralan da kay Doc Ronnie Galia sa likod sa provincial capital sa San Miguel Hordan, Gimaras ang Ilabalay, no? Aralan da. Kadtuin nyo lang kay way pa na sa klinika, kadtuin nyo lang da, dalan nyo lang inyo sa patda para nga ma-check up ang inyo nga ni Doc Ronnie Galia. Registered veterinarian ina. Ay Sir Marter man da, mayong gabi sir. Dalas-dasan ha? Gusto niyo mabakasang itlog? Kato ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila, 523-0039. May man sila sang mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Egger Farm, pris kakabalato. Ang Egger Farm, ginapanigahan ng Day William kag Josie Lagman.
sa Loadlift Trading and Services, isa ka dako nga construction firm, no, nga nagapangkayo sa madlagkong building, supermarkets nga mga balay, ara ang ilang opisina sa Block 5 Phase M Francisco Homes sa Giho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabli sila ni sa engineering kag maintenance. Paliog lang kontak kay Engineer Joey Diaz kag sa telephone number, mobile number 0939-812-6336. 0939-812-6336. Okay na, Noy? Sino? Si Major? Major. Ara ang aton nga station commander sa nga station number 8. Police Major Jory Puerto. Sir, mayong gabi. Live kita, sir, sa Iloilo Newsline. Mayong gabi, sir. Hello, sir. Utod? Liw ko tawag liwat. Naton, sir, nautod. Kay ara na tani. Sige, redial kita. Para mapasulod naton, dalion ta lang. Para ma-confirm ta lang ni kung nakuha na gid Manila. Kaya mo na nakalabot dito sa kaya Junel. Ang martilyo kag ang espading na-recover na, no? Na-recover na. Part ini sang evidence ba? Part ini sang evidence ang na-recover. Okay, Anoy, ara na. Medyo Jore, sir, pasensya na utod kita, sir. Live kita sa Iloilo Newsline, sir. Iloilo, sir. Mayong gabi. Hello? Yes, sir. Mayong gabi, sir. Si Johnny Diaz, sir. Katsa tingong, sir. Yes, sir. Hindi maintindihan mayo. Subong, sir. Okay na, sir? Ang sulod ko? Hello? Hello, sir. Hello, Major Jory Puerto, sir. Mayong gabi. Pasensya, hindi kita kumaintindihan ang inyong istorya. Subong, sir. Okay na? Medyo okay pa na. Okay. Sir, ay confirm lang namon kay nakalabot na ang impormasyon to sa kay Junel ang nombre, ang bana ni Ma'am Jocelyn. Na-recover nyo na kuno, sir, ang martilyo kag espading? Hello, sir, yes, sir. Na-recover nyo na kuno, sir, ang espading kag ang martilyo? Yes, sir. Nanugid na, sir, si Dondon na Tulot, nga siya lang ang suspect? Hello, sir. Nanugid na, sir, ang si Dondon Tulot, nga siya lang gid ang suspect, wala na sang iban? Hindi din, sir, na... Siling ko, sir, nanugid na, sir, si Dondon Tulot, nga siya lang gid ang suspect? Sa akin, sir, hindi gid na clear out. Subong, sir. Okay na, sir, subong? Okay na, Siling ko, sir, nanugid na si Dondon Tulot, nga siya lang gid ang suspect, himo-himo yang tong istorya, gali? Yes, sir. Nag-confess na siya ang mga gundrabila kayo ng mga implicate ng mga land. Gawin-himo lang. Pati si Joel ng utod sa biktimata na implicate man. So, muli nag-rebelde siya na siya lang isa ang naghino sa krimen. So, posibleng nakonsensya sa sir, bangod tos bata? Nakonsensya na siguro niya, nagtahaw ng igo sa drugs sa ulo. Nag-die down. Na-realize siya na, guro, sir, ang tanan-tanan nga nagkalinabo? Sir. Ang martilyo kag ang espading, sir, sa diinggid ang specific nga na-recover ninyo? Dito sa crime scene, natago yung maya sa may box, sa likod sa box. Sa bulugasan, kuno, sir, nakuha? Sa kilid sa bulugasan? Oo, sir. So, kay amon yung ginistorya sa amon bago lang ni Sir Junel, nombre, nga mo na nakalipay man sa gani, kay hindi siya magpati, sir, sa unang statement ni Dondon na Tulot. Yes, sir. Siling niya, hindi siya kuno magpati sa unang statement nga ginbuyan ni Dondon Tulot, sir? Sir. Sa revelation ko iman ni Don, implicate niya si alias Bro. May Bro siya nga mention kung si Joel. So, kayo na yung pakadto si Joel dahil patubang sila ng dua. Si Joel juga dinagib patubangan. Mag-conflict ang ilang statement. Kaya mo na sige-sige natin siya, no? Interview, investigation, para na ako rin natin totoo na tabo. So, nag-rebelde siya. Siya lang isa. Wala na sang iban? Wala na sang iban.
Pero paano kuno sir nahimo ya sir? Kaaking kayo sila ni. Oo, ngaw. Terminis lang away, terminis lang sila anay sa may area. Da mabalay. Ti ginpatayan na ginutdan niya pa sang buhok to sir? Ang nakdang yung buhok, siguro itong buhok ng walakta sa naputos na habol na bangkay. Kasi kung yung kwara pa siyang ido. Si gingusab na. Ido mo sa balay, buhok abilog. Oo. So at least kana ka mo makapahuhay-huhay na bangod nga nanugid na sa sang insakto. So anong plano sir? Buwas mapasakaan na ni sa sang kaso? So was itastar namin kay na execute ng hiyapon sa extrajudicial confession tapos ang mga ebidensya na recover ang instruments ng krimen kag mga cellphone na recover namin sa gigagtuan sa Del Salvador. Ang cellphone sa mga biktimata. Dito ka cellphone. Tapos mga necklace, mga bracelet, mga pinggan. How about sir ang kwarta sir nga mga 20 mil? Wala sa kwarta na recover ato na ang mga cellphone o mga jewelry. So posible nga na gasto yan na kay may ginpadala kuno si Junel sa kay sawaho niya mo. Para ipakayo sa balay. Pero ang recover naman sa yung taguan niya rin kasi Del Salvador mga lahas lang kag cellphones. So at least na-solve na ang kaso. Na-autopsy na sir ang mga bangkay? Sir, ang gawin itong autopsy kay apat ka bangkay ni Baho lang ni Kayo. Oo. So subong nga gabi sir gina-autopsy? Yes, sir. Subong nga gabi sir gina-autopsy? Kaya na ka, sir. Dali na matamat mo kay apat ka bangkay tapos Baho yan. Oo. May mga treatment pang hinimo nga ito na medical-legal para nga hindi masobrahan ka Baho niya. Ano ang mga nakitaan sir nga mga lastro? Wala pa, sir. Wala pa ko detalye dito kay wala pa sa autopsy report na nakaptan. Oo. So ang kaso sir nga ipasaka ni batok sa kay Dondon na tulot ano sir? Yes, sir. Ito sa Ramon Buwas, matamat. Buwas ang extrajudicial confession niya i-execute sa Buwas. Kasi Fred naman, attachment sa mga ebidensya na recover pa. So posible ang iya nga extrajudicial confession hindi na ni matabo sir? Iwan niya kung Buwas, pero siya nagiging ng confess ko, nagiging natabo. Siya nagiging. So liwaton gid from the start. Ang mga ginpang dalahig yato, why na to? Sir. Mayon eh. So, congrats sir. At least pulo padalman ninyo. Kag nasolbar, ginman ang kaso. Congrats sa imo, kag sa imo nga mga tinawo sir. Salamat sir, salamat. Thank you so much sir. Pagi dari sa Iloilo Newsline na madamo nga salamat kag mayong gabi. Mayong gabi sir. So, si Major Jory Puerto, live from Station 8, no? Nga gin-confirm ya nga na-recover kag ginako sang suspect nga siya lang gid. No, siya lang gid ang naghimo sang krimen kag wala na sang iban. Iloilo Newsline Plus Report. So, ibalon ta ni Buwas, no? Kay ginotopsy na subong naman nga adlaw, way pa sang report, no? Ang mga pulis, silang requesting party mo. Kay mabutang na da, kung siyang requesting party, plastar na da. So, sila malang ni mga una makahibalo kung anong result sang autopsy. I-check nato na ang update na sa COVID. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID updates. Philippines source is stilh.gov.ph. New cases 9,216. New recoveries 598. New deaths 60. Total active cases 167,279.
Total recoveries 646,968. Total deaths 14,119. Western Visayas source is Worldometers. Western Visayas source is wvmc.uh.gov.ph. Total active cases 2,392. Total cases 28,877. Recoveries reported today 61 plus. Total reported recoveries 25,678. Deaths reported today 6 plus. Total reported deaths 801. Worldwide source is worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases 133,830,949. 97. Oo, nagtaas na. Nagtaas na ang total cases. Oo. Imo as of 4 o'clock. Yes. As of 10. Oo, ara na. Oo, di ko basa. Total COVID cases 133,897,805. 605. Total deaths 2,904,686. Recovered 107,947,908. 902. Iloilo Newsline COVID Update. I-check na to na report ni Danny Villases, may duhang na disgrasya sa motorsiklo sa Guimaras. Yari report. Dan, go ahead. Yes, dyan, nari ang mga balita sa mga bayan sa probinsya sa Guimaras. Diwang ka babae ang nadisgrasya sa motor kag napilasan sa mag-iskad ang motorsiklo kay lasigi na maniho. Ang report na natulabaton sa bayan niya sa Benibista Police Station, meaning duwa ka mga babae nag-angkas dito sa motorsiklo nga kutanis kali sa Barangay Avila padulong sa poblasyon sa Benibista ng masigrasya sa balikuon ni portion sang dalan sa may highway sa buban nga barangay. Ang duwa sa mga babae at mas ikaw kung kanilining kay Inday nga may mga pilas sa singa lawas tugas ng ligid sa mga motorsiklo. Lamkang si Toto Yang nga nag-drive kini, amo nag-report personal sa katapo sa Benavista Police Station kag wala man siya isang nangkon nga kasamaran o samang sa mga bagras sa sige nga lawas tugas sa mga insidente. Sa katamay na dyan, nag-try kita nga makontak si Vice Governor Jan Edward Gando kay may mga planong ang amon diri nga tuigan nga kiwatan ining pantog nga manggahan na festival sa Guimaras kay bangod sinis ang pandemic nga nagalabot sa aton do himuon lang isa nga pagi ni sa online activities. Oh, virtual na dan, virtual nga panawag. Oo, do amo na siguro ni muon no. Kag do provincial na gan na Brazil ang last time nga ginimo at nga online di mayo man do okay man. So pasin sila nag-finalize next week at nagkuha ka information kag kung okay naman ang pwede online. So tingwag din no nga madayon ang amon ring bantog nga manggang festival sa may probinsya sa Guimaras. Pero kita kontak ni Vice Governor Sibreman nga masako mo na ang amon ring Vice Governor. Please try to sa buwas niya kuhaan sa assessment na magapat hagin sa behalf sa province of Guimaras ang plano ng pag-online system activities sa mundaling bantog ng manggahan festival. Kaya niyo mangkot pagpila ang pao sa munday
Ito sa buong damo na tao din nagadang niya na ini. Kanto lang mo diyan, no? Kung gusto nyo nga magbakas ng pao, may damo na subong sa pao, sa mo niya labi na sa may Hordan, nga mo ang sintro sa ining activities, kaya sa sintro, sa pagbaligyan natin pao, pinakamatampis nga pao sa bilog na kalibutan. Isa pa din mayong balita diyan, no? Kaya naman mo ito nga itong interview si Police Major Achilles Bermillo, ang Chief of Police ng Hordan Municipal Police Station, pati ini sa pagpatindog sa Hordan Municipal Police Station kung matigayon. Kaya sa tuwa na ang unatang report nga bukod man sa bulig sa LGO, sabi na kay Mayor Robin Corpus, na ibutang sa likod mismo sa munisipyo ining building sa police sa Hordan. Pero sa muli, nga ito ang pagdid ma-interview kaduha si Major Bermillo nga igatas ito yan sa may Alibol sa Barangay San Miguel sa Hordan at tambid sa may building sa Bureau of Fire Protection, no? Pero I don't know kung na-finalize ini kaya ang nakuha pang report nga do posible nga maumpisa na sino nga tuig, no, ko ang ining building kag sa ato na maduluman pa nga pag-interview sa Major Bermillo nga do mga 400 meters ini ayos so 400 square meters. Yes, 400 meters, no. Kag kita ito boss, no, kaya nung matakila siya, so siguro basta okay. Mas ako man si Major ini matao mining berita, no, para man yan sa mga katapos ng pulis sa Bay Hordan kag mismo sa mga pumuluyo sa Hordan nga magmayo ng dalilas ng position ay malapit na agad sa may ribon butang mas sintro na ano sintro sa kabugutan sang Hordan sa Banwa sang sa dre butang sa may likod sa munisipyo nga medyo mapanggawa gawa sa dati iyang building, no. So ang hindi was isimuan sa niyan, no. Okay. Ang hindi nga mga balita sa niya sa may probinsya sa Camarag. So when it comes to peace and order situations, nalipay kami din nga wala na sa nganuman nga mga untoward incidents pag sa parte sa COVID do isa lang ang nagligang kag umayog ang pasada sitwasyon kasama niya sa may probinsya sa Camarag. So ngalan sa Regional Visayas sa kay Ginoong Giovanni Vai, dan Libiliasya sa Japon mga brigada sa Camarag para sa Iloilo Newsline. Mayo lang nga pagpamati dira sa kay Ma'am Shirley Laurente, no, sa nga Guimaras Electric Cooperative, no, mayong gabi lang da. Kag sa kay Attorney Hansel Didulo sa mga gwardiya, security guards sa nga Ceres Terminal, mga porter vendors, no. Thank you so much sa inyo nga pag-monitor. Kag dira man sa mga punong barangay sa syudad, no, kay Cap Major Gregorios, kay makupdanan niya. Thank you so much sa pagmonitor. Ang umay Ilonggo nga nag-engganyo sa mga pumuluyo sa Visayas area, pasanyogon ang pagpanguma kag legal nga pagpangisda agod may bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. Suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. Uma Ilonggo bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. Kag more power Iloilo, bringing more to life. Kay Toto Joey da sa Manila, kay Ate Mare, kay Andre Amre, kay Marian, diraman sa UK, kay Totong Analin, kay Nonoy, Benito Sales, sa Anday Toto Riles, ito kay Mary, kay Gingging, kanto sa Tarinona, kay Sir Nards, mayang gabi man sinyo dira sa Vancouver, Washington State, kay Ma'am Maria Rosa Tahonera Mital, kag sa iyang pamilya sa Texas, mayong gabi kay Nimia Marquillero sa South Korea, kay Ede Mariera Mendas, Toronto, Canada, kag sa iban pa naton nga Malaysia na Sara sa iban nga pungsod mga Ilonggo. Kumusta na kamo tanan-tanan, no, halong langgit.
Di, may ara ka pa tamyon? Wala na? Sa Wala ni na day kandi. Kay Nanay Kande, kay Kuya Gigi, kay Kuya Merjoy. Oo, kay ito, Jake. So wala na kita sa tinyon sa aton nga pagpangalagad. Salamat sa inyo nga pagupod sa pagtanaw diri sa Iloilo Newsline. No, tanawan nyo lang da sa Facebook kung hindi nyo makita ng ibandang mga informasyon, ara sa YouTube. No, direkta ka mo sa YouTube, subscribe na mo dason kay para ma-notify ka mo kung ano ang mga informasyon. Ini ang inyong mga alagad. Trixie Faith Camacho Diaz. Kagako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas!